Nagkasugilanan gid man kami ni Ricardo. Kag hindi pa ulihi ang tanan. Ay, Ricardo. Dubutungon ko na lang nga mag-abot ang adlaw sang amon kasal ni Gary. Agod hilway na kita. Nga matagan sang katumanan ang aton paghigugma. Dumayong yumyuho mo subong na nga. Ba? Rita? Ikaw gali? Wala ka ginugali makabatya nga nagpalapit ako? Kay daw may ginapaminsar ka? Kag nakita ko, gid nga malipayon ka nang. O nga aman, nabaton mo na bala nga si Gary na ang pamanawon mo? Hindi, Rita. Ha? Uti, ano man gali nang? Rita, magpamati ka. Kaisugid ko sa imo ang tanan. Buisit! Bad trip ako sa mga gabi. Wala ako sa mga one night stand nga babae sa mga gabi. Kag wala ko maanad sila! Kada gabi, ang tanan nga magkursuladahan ko, nagapasugot gan sa gusto ko nga matabo. Yuhuman ko lang madala ko na sila. Habang subong, yung tanan nga mga babae nga ginayuhuman ko, may mga nubyo na. Bah, gusto. May napinsaran gani ako nga mahimo ko nga pautwasan sa kainit sang lawas ko sa ginabatsyag ko gayni. Kagina, wala sang iban kundi si Conchita. Nasiguro ko, nga hindi man ako siguro pagpunggan sang amay niya. Kay ti, pila naman lang kadlaw, kasal na namon. Magwa ko diri sa diskuhan. Makato ako sa parking area. Ato dito nga akong salakyan. Ari na ako sa parking area. Kalinong. Dumakabununol ang kalinong. Napunos ang sarakyan ang doogay ni. Apang. Nga ba lang nga mo sili na batsyakan ko? Doon nagapalaninto kang akong mga balahibo. Kapamatsyan ko. Daw may mga mata nga nagatulog sa akon. Kuhaan ko yabi sa akon bulsa. Ba? Naigo ako sang nainom ko ako. Nabuhay ko pang yabi ko. Halika, pulutan ko ini. Ari na. Karon, buksan ko ng portahan sa akong sarakyan. Hindi. May marigigwag na matalong sa lawas ko. Ari pagid. Tumba ka man gali nga tikalon ka. Karon isulod kong lawas mo sa sako. Kag ikarga sa salakyan mo. Ato na. Makita ko halindiri. Ang amat-amat nga paglugdang sang sako nga nasudlan sang patay nga lawas ni Gary. Karon, wala na sang makaupang sa pagigugmaanay na mo ni Conchita. Wala na. Karon, Gary,
Sino ang pulawan sa aton nga duha? Ha? Buwas, hindi ang kasal mo ang dugukan sa mga tao, kundi ang haya mo. Conchita, iha. Nabalaka na ako sa akon anak. Nga bala nga wala pa siya tubtub-subong. May ginawayan bala ka mo nga duha? Wala man tita. Kag wala man ako makahibalo kung nga tubtub subong. Wala pa siya. Sa diin na bala ang akon anak? Sa diin na siya? Ayan. Gintuman gini Ricardo ang ginpangako niya sa akon. Mahulat-hulat lang kita sa magkadali. Basi kung naatrasar lang si Gary. Makita gin ang kabalaka sa lawang ni Papa. Mabilin ko anay ikaw, iha. Nang, doon nagmatuod gid ang ginsiling ni Ricardo. O yati ining akon buke. Kantuan ko si Ricardo. Nagapati ako nga nagahulat na siya sa akon sa likod sa simbahan. Nang, hindi lang anay. Ano? Kag nga Pasikon makasatom sa imo ang mga bisita. Kay wala pa makaabot si Gary. Maghulat-hulat ka lang anay sa makadali nang. Naginutan na ako sa ginasuksok ko nga bayo pang kasal. Hugson ka na lang ining manto ko Ma'am, sir, magpamati ka mo, anay. Oh, ang best man ni Gary nga agi. Ano na ang balita? Si Gary, ang akon anak, sa diin na siya. Nakita na ang salakyan ni Gary sa Taytay. Apang wala siya dito. Ano? Naginuan na sila. Rita, amo na ining kahigayunan. Dira ka na. Ricardo! Ari na ako! Diin ka! Sa diin pala siya. Nga wala siya diri sa likod sa simbahan. Parehas ang ginhambal niya sa akon. Sa unhan, dito ako makadto. Wala si Ricardo. Kagalain sa pagkubakubas ang dugan ko. Nagkahibalo ako nga makahibalo magtuman si Ricardo sang iya pangako. Apa nga amo sining kinubatyag ko. Kag si Gary, wala siya nakaabot. Buot silingon. Madayon ang amon plano ni Ricardo nga magpalagyo. May nakita ako nga duha ka lovebirds nga nagalupad-lupad sa kahawaan. Kag nagalibot-libot sila diri sa nahamtangan ko. Ay, mahimo nga amo na ining patimaan. Nga nagapadulong na ang lalaki ang ginapakamahal ko. Ay, tumano na niyang iyagin pangako sa akon. Ay, mahulat-hulat pagid ako.
nobya, wala naman. Basi kung wala niya madalang tanan, no? Nagdulaan naman siya. Oy, Nadali na. nabatian ko ang ginahambal sa mga bisita. Rita, Papa? sa diyan na ang utol mo. Kuan, Papa? Ambot. Wala man ako makatalipangod kundiin si Manang. Apang kamo nga duwa, magkaupod kayo na, hindi bala? Amo matuod, Papa. Apang sang magginual ang mga tao kaina. Nagpang-usyoso man ako. Oh, Kag wala ako makatalupangod kundiin si Manang nagkadto. buligi ako. Pangitao naton siya. O sige, Papa. Ah. Oh. Dito ako makadto sa likod sang simbahan. Nang! Nang! Sadiin ka, Nang! Ba, wala siya diri sa likod sang simbahan. Kun amo, nadayon gid ang plano nila ni Ricardo. Ay, kun matuod gid ina. Ayhan, malayo na siya sa tion nga ini. Mabalik na lang ako sa tubang sang simbahan ha. Sugiran ko si Papa nga wala ko gid makita si Manang Conchita. Diri ako maagi sa kilid sang simbahan, pakadto sa kumbento. Oh! Nagkabati ako sang ibi. Kag dira na galing sa CR sa guwa sang kumbento. Si Manang Conchita, ina! Kadtuan ko siya! Nang! Nang! Ikaw bala, ina? Buksi ang pertahan, Nang! Nang! Uy! Nang! Anong natabo? Rita, ginbayaan naman niya ako. Ano? Ginpasalig lang niya ako. Kuna mo sinanang. Dali na. Mapauli na lang kita. Ginapangita ka na ni Papa. Pwede ba na? Hindi pag-iinambit sa akon si Papa. Nang? Nakahibalo ako nga may nahibalaan siya sa natabang nga ini. Amugin man sinipermi. Hindi bala? Halin sang una, kontrabida siya sa kabuhi naton. Nang, hindi ka maghambal sang amo sina. Tanga nga hindi. Wala pa kita makahibalo sang matuod. Hindi kita sigurado. Basi kun nag-ampo na gid man si Ricardo. Ano? Ay! Nang, kintiklod mo ako. Kag nakausdang gid ako diri sa salong. Bawiya ang ginambal mo, Rita. Bawiya! Nang? Magabian sa dagarinyo sa pagkumati ang magabatahong magsupon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo! Tip sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece. Paradyo Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagil silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Jerly, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan, once there was a love, sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing.
Nagbutig ako sa akon anak. Ay, sa bugos namon nga kabuhi nga mag-iloy. Wala gid ako nakahinambit sa iya. Sang bahin sang iya amay. Ang laom ko, kumpleto na kami nga mag-iloy. Kag hindi na namon kinahanglan ang bisan sino pa nga lalaki. Apang, wala ko nahandaan ang kahigayunan nga ini. Kag paano kung mag-abot ang tion? Nga mamangkot siya kun nga ang pareho ang amon apelyido. Paano ko ipatag sa iya ang bahin sa iya nga amay? Good morning, Jerly. Madam! Temprano ka pa, ha? Excited lang ako nga mahibala ang resulta sang pagsugilano ninyo sang manager sang Life Essentials. Pareho sang gin-message ko sa imo kahapon, madam. Sa ato niya ginhatag ang kontrata niya. Ha? Sa amo lang sina kadali? Well, base ko na-appreciate gid Manila sang maayo ang obra mo. Gani, amo sinakadali sang ila pagdesisyon. Kag nalipay gid ako iya. Kahibalo ka. Medyo ginabudlayan subong ang kumpanya. Kag kinahanglan gid naton ang trabaho nga ini. Kag hindi ako makahibalo kung anong dapat ko nga buhaton kung madula ang kumpanya nga ini. Hindi madula ang kumpanya nga ini, madam. Magluwas sa Life Essential. Madamo pa kita sang kontrata nga makuha. Basta ara ka lang, makasali gid ako iya. Good morning, ladies. Si Ivan. May I come in? Sure! Come in, Ivan. Thank you. Magpungko ka. Thank you. Madam, this is Mr. Ivan Martires, ang Managing Director sang Life Essential. Hello, Mr. Martires. I'm Mrs. Antonino. Ginakalipay ko nga makilala ka, ma'am. Ay, sorry gali kung nakahapit ako diri sa amo sinika temprano. Pero nalimtan nga ihatag sa ako ni Jerly ang advertising campaign nga ginhimo niya. Nalimtan? Buot silingon. Wala mo man lang ato nabasa kag nahangpan? Ay, kung mag-amo sina, paano mo ginaprobahan ang obra niya? Magabyan ang tagsa namon kapamilya ni Jerly way back, ma'am. Kaga, pariyo kami sang alma mater ni Jerly. Gani na kay bara ako nga maayong obra niya. You, Ivan. Kaginhatag mo sa amon ang kontrata tungod lang sina? Kagda kong pagsalig ko kay Jerly. Pwede ba ako makapangayo sinasubong? Kaga madiscuss sa inyo ang some of the ideas? Of course. Di na ato iha. Ay, sorry ha. Nalipat ako mag-offer sa imo sang mainom or something. Care for a coffee or a juice, Mr. Martires? Well, okay na ako sa coffee.
Thank you. Sige, ako nang bahala. Shit, Ivan. Ginhimo mo akong ngagaga kag tanga? Sigurado nga pamangkuton gid ako sini ni madam. Kung nga nga ginhatag mo sa amon, ang kontrata nga wala mo malang gani nakita ang obra ko? Ti kundi isugin mo siya matuod. Katungod sa akong pagpanukot sa imo. Nahimuan ko sang dako nga pabor ang kumpanya niya. Ano ba lang nga pagpanukot ang kinahambal mo? Kung ano man ang natabo sa aton sadto, tapos na ato. Wala ako sang utang nga dapat bayaran sa imo, Ivan. Untatin ang pagdrama, Charlie. Untatin na. Tuod na kay balo ako nga eksperto ka dira. Ginpalapitan niya ako. Kag naapiki ako diri sa may dingding. Ivan, pwede pala. Magbalik ka na sa pagpungko. Karon na pamatudan ko. Apektado kagyapon sa presensya ko. Kag may bahin pagyapon ako sa kasing-kasing mo. Tama na! Tama na, Ivan! Kinalukan niya ako sa bibig. My God! Kinahako ko. Kinakidlawan ko ang halok niya nga ini. Jerry, anong buot silingon sa mga luha ngayon na? Palihog. Hatagin na ako sa kalinong, Ivan. Pero nga nagpamana ka sa gipan. Ha, Jerry? Nga. Unfair ka, Advan. You are so unfair. Mr. Martires, arin ang kape mo. Sorry, good mama. Kinahanglan ko na galing ang maglakat. Nalipat ako nga may appointment bagli ako sa bungaga. Bay. Jerry, makitain lang kita buwas sa opisina ko. Mga last 10 ang aga para sa kontrata. Sige. Iha, you can have my shoulder to cry on. Madam, siya nga may ni Brian. Bay, Jerry? Iha, hindi naton kinahanglan nga buhaton ang among trabaho. Hindi sa tanan nga tion, malahalon ang kwarta. Matuod nga kinahanglan naton ang kontrata nga ini para makapadayon kita sa pag-operate sa kumpanya. But not at your expense. The nerve of that guy? Ang dumdum niya kung siya nang pinakamanami nga regalo sang Diyos sa mga babayi? Ako siguro. Iha, I owe your dad a great deal. Natingala ka siguro kung nga napasugot ko si Mark nga magkadto sa inyo? Kag magpakuno-kuno nga boyfriend mo? Siling ni Daddy. Mag-abyan ang pamilya ninyo, madam. Matuod din na. Apang sobra pa dira ang rason. Ano, madam? Ginkasugtan sang amon ginikanan
nga ipakasal kami nga duha. Kag nagpasugot man kami nga duha. Naghangpanay kami sa tanan nga bagay. Kag ginarespeto ko siya. But along the way, nakilala ko si Mr. Antonino. Kag naghigugma ako sa iya. Kag grabe ang feelings ko sa iya. Kag halos, hindi na ako gusto nga magbulag sa iya. Oh, nakahibalo ako nga nahangpan mo ang buot ko si Limon. Apang natalanan ng amon kasal ni daddy mo. Kag naipit ako sa tunga sang moral obligation ko sa daddy mo. Kag sa paghigugma ko kay Mr. Antonino. Kaginpili mo si Mr. Antonino, madam. Oo. Kag mismo sa adlaw sang amon kasal ni daddy mo, nag-elop kami ni Mr. Antonino. Ano? Oo, iha. Apang, mas nga nakapatawad pa si daddy mo sa akon sang sama ginikanan ko. Ginantos niyang kahuyanan. Gani, nagpadistino siya sa malayo. Kag dito niya nakilala si Claudia, si mami mo. Ginhigugma nilang isa kag isa. And the rest is history. So, you see? Hindi pagpaminsara nga may obligation ka sa akon tungod sa ginhatag nga pabor ni Mr. Martires sa imo. Oh, iha, kalimti na ang kontrata sa Life Essentials. Sigurado nga may lain pa nga trabaho nga maabot. We will survive, iha. Thank you, gid madam, ha? Kag pwede bala? Hindi na ako pagtawga nga madam. Wala ko ikaw ginakabig nga iba ni. Tita na lang. Okay, tita. Pero, padayunan lang nato ng trabaho, Tungod ginasiguro ni Ivan sa akon, nga sundon ko no niya bisan diin ako makadto. Ilabi na subong, nga nakahibalo siya, nga wala ako sang bana. Kag hindi ako makahamot, tita. Kung nga ang gusto niya ako nga timalusan. Kag sakiton pa niyang balatyagon ko. Pero, mas lesser ang kahigayunan nga magkitaay ka mo kung hindi ka magtrabaho sa iya. Hindi kita sigurado kay Ivan, tita. Sige lang. Kay kung matapos ng obra, hindi na ako magpakikita sa iya. Ang gusto ko lang nga matabo, amo nga halungan, nga hindi sila magkita ay ni Braille, tita. Sige, ikaw ang bahala, iha. Kag kung magbagogin man ang pensar mo, hindi ka magduha-duha nga buyan ang trabaho sa Life Essentials. Bakadto diri sa opisina ko si Jerly subong adlaw. Kag ipatawag ko lang si Mr. De La Vega. Kung ari na siya. Hi, darling. Ba? Sabrina? Nga ari ka diri. Wala ka blas ng ubras sa piyak nga opisina? Nag-absent ako subong. Tungod gusto ko nga magpa-parlor Kag gusto ko nga maka-open ka sa panyaga. May appointment ako subong adlaw, Sabrina. Kag wala ko makahibalo kung anong oras kami makatapos. And guess who? Sino? Ba?
ginpagwa mo naman ang bracelet nga ina. Naandan ko na ini nga buluhaton. Ilabi na gid kung may ginapaminsar ako. Kung ginhatag mo na lang kung tani na sa akon, kundi nalipay pa ako. Kagano naman ang importansya sini sa mga malahalon mo nga mga alahas? Aber? Tugto bala subong. Wala mo pa na let go ang memories mo kay Shirley. Anong buot mo, silingon? Pirit mo nga ginapakita sa akon nga hindi ka apektado sa iya. Apang nakahibalo ako nga wala mo pa siya nalimtan. Please, come in. Good morning. Ba? Shirley? Hello, Sabrina. Ivan, mapungko ako ha. Okay lang? Sure. Have a seat, please. Thank you. Nga ari siya dari, Ivan. Siya ang ginasiling ko sa imong ka-appointment ko sa bunga aga, Sabrina. Kay balo ka, may obrahon siya para sa life essentials. Hindi. Nakita niyang bracelet sa kamot ni Ivan. Paano na nakakadto sa imo, Ivan? Ini? Oh, come on, Ivan. Kung may hambalan ka mo bayan sa trabaho, sugurin na ninyo, ina. Para nga maka-lunch out na kita. Nasurpresa ako sa ginpamangkot mo ngayon. Well, at least, sa biyak sang pagpakabuang mo sa lalaki nga ginpamana mo, nahimo mo pa nga ibalik sa ako ng bracelet ngayon eh. How decent. No! Wala ko'y naging balik sa imo, Ivan. Come on, Shirley. Sa biyak sang tanan, gusto mo pagyapon nga ipadayon ang kainosente mo? Mismo sa atubang sang ginduhulan mo? Mabalibad ka pa? O kung ba gusto mo pagin nga ipanginwala ang mensahe nga ginpadala mo sa akon? Ivan, please. Wala sang punos, ina. Nagausik ka lang sang tion. Ano nga mensahe, Ivan? Ano mo ini, ha? Showbiz? Well, anyway, wala ini sang pulos. Wala. Ginbalik niya sa drawer ang bracelet. Shirley, magpungko ka na. Magbalik ka sa pagpungko. I-discuss natin ang campaign mo. Ay, salamat. Shut up! Huy, Ivan, ano nga mensahe? Sugere ako! Gusto ko nga mabatian ina sa imo para nga matapos na! Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Shirley nga iyaman ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing. Direksyon Marnie Mungkal. Someday
Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. Lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change, the feeling's still the same for you. Kagkaron,
sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. My feelings still the same for you. Sugot subong. Hindi ka nahawod rin. Lumpaod ka na. Ikaw ang lumpaod? Nasagang numol ko? Amo ng bagay si mo. Hey! Agay! Atawa! Ipagbuang isog mo. Ibaklon ko'y nangatunto ka. Ay ba? Kung hindi ka gusto nga matudas, isiling mo nga naga-practice lang kita sang tapong kulay. Dira ka lang. At ito na siya. Dos, hindi ako makaginhawa sa akon. Nabaton nga kasakitan sa iya. Gabi naman. Nagsalop naman ang adlaw. Kag wala gihapon mag-abot si Sheila. Wala gihapon siya mag-abot. Wasaga, sa pagbutlak sang adlaw, masugod naman ako sa pagpangita sa iya. Sheila, ano ba lang nabuhat ko nga sala? Sa diin ka? Magbalik ka na. Nagahulat ako. Kag magahulat ako tubtubsan o. Baka luluoy man si daddy ko. Masubo siya nga nagatamwa sa bintana. Nakaibalo ako nga ginapaabot niya si Mama Sheila. Apa nga wala si Mama Sheila magbalik haw? Nga wala man kami sang may nahimo nga sala sa iya. Tani, mabalik lang siya. Agud nga malipay liwat si daddy ko. Kagamuman ko Kaganami pa siya magkanta. Kung kisa, nabatian ko siya nga nag-ugoy-ugoy lang sang ambahanon, samtang nagaluto sang pagkahon. Kanami kid bala siya tingog. Kag nanamian ko mamati. Kanami, gid bala mo. Connie, salamat sa imo ha. Bisan paano, nakabayad na ako sang utang ko sa ospital. Kag may balay pa ako ang ginapaulian. Wala sang kaso, ina. Wala ka bala sa mga paryente? Nga nakahibalo nga ari ka diri? Wala. Wala ako sa nadumduman nga paryente. Jutay pa ako sa nailo ako Kag nagdako ako sa akong tiyo.
Apang palahubog siya, kag mapintas. Gani nagsulod ako sa jutay nga karnabal, kag nagakanta ako. Bisan paano, may kita ako. Bangod, madamo na namian sa akon magkanta. Amo gali? Singer ka gali? Medyo. Apang subong, hindi ko na ina mabuhat. Ang akong tutunlan, may diferensya na eh. Sugod sa madisgrasya ako. Kag-amo man ang akon nga dulunggan. May best gani kong kaisa nga. Hindi ako makabati sang maayo. Amo gini ng siling ni doktor. Pero mabalik idang imo husto nga palamatinan. Salamat gid sa imo, Connie. Hindi ko gid ikaw malimtan. Wala sang anuman Basta maghambal ka lang kung anong akon sara nga mabulig sa imo. Nora, may ihambal lang ako sa imo. Ano ina, Bob? Luyag ko nga ibaligya ko ang akon balay. Ha? Nga aman. Tigulang na ako. Kag nakahibalo ako nga hindi na ako magdugay. Kung ibaligya mo ina, diin ka maistar? Dira na lang ako maistar sa imo. Ha? Matuod? Oo, Nora. Sa imo na lang ako balay maistar. Pero mabayad lang ako sang arkila sa imo. Hindi na ina kinahanglan, Bob. Wala ina siyang kaso, May kaso, gid, Nora, Kinahanglan mo ang kwarta. Kag kinahanglan, bayaran ko ikaw sang imo kabudlay. Isa pa, may balatian ako. Kag ikaw ang nagaatipan sa akon. Gani, gusto ko nga bayaran ina. Base magbalik si Ellen kag si Marta. Nora, kung mabalik sila kung tani madugay na. Apang wala sila magbalik. Ang buot silingon, hindi na sila magbalik. Amo ina, nga ginahanda ko na lang nga daan ang tanan. May mga sulat na gani diri sa akon. Ibilin ko ato sa imo. Kag ikaw na ang mahibalo nga maghatag kay Ellen kag sa kay Marta man. Sa imo ko man ibilin ang akon sulat nga nagapahibalo sa ila sang akon gusto nga matabo. Ang akon binaligyaan sang balay, ibilin ko sa kay Ellen. Kag ang katong nga, ibilin ko sa imo. Bilang bayad sang akon arkila sa imo balay, kag sa imo pag-atipan sa akon. Ang iban ko nga mga personal nga mga pagkabutang, ibaligya ko man, kag ibilin ko kay Marta. Initanan, ibilin ko sa imo, Nora. Ihatag mo sa ila kung pananglit nga makabalik sila. Hindi ka maghambal sang amos niya, Bob. Nasubuan ako. Nakahibalo ako nga nagapaabot ka sa ila, Permi.
Apang pilita nga magbakod ang lawas mo. Para nga maabtan ka pa nila nga buhi. Piliton ko, Nora. Piliton ko. Apang kun hindi pag-itugot sang Diyos nga maabdan pa nila ako, wala na ako sang may mahimo. Amo ini nga subong pa lang. Ginaplastar ko na ang tanan. Kun madula na ako sang dalayon. Sa imo ko na lang ibilin ang tanan. Bahala ka na lang magpahibalo sa ila, ha? Oo. Buhaton ko ina. Apang hindi ka lang magdula siyang paglaom. Hindi ka magdula siyang paglaom, Bob. Salamat. Madali na lang. Ma-off na ako. Mangita pangadaan ako sang madala ko nga pagkaon para kay Michael. Ay, ang akon anak. Hapiton ko na lang siya karon sa eskwelahan. Dosang san o lang. Wala lang mahibali. Kadamo nagisang tuig nga nagligad. Kagsubong, madali lang siya makatapos sa elementarya. Kag malabwak ang iya pagtubo. Kag mabuot pa. Uy, wala gid ako magsala. Naging kawat ko siya kay Marta. Mas maayo ako nga iloy sang sa iya. May isa ka babae nga mabayad? Anay ka? Maayong hapon, ma'am. Ay, maayong hapon. Ba? Natandaan ko ikaw, ma'am. Masami ka mo nagasulod sa refreshment ang ginaserbisyuhan ko sadto bilang waitress. Amo gali? Oo, natandaan ko ikaw. Kaupod mong isa ka matahom nga babayi. Matahom nga babayi? Oo. Abyan mo siya? Oo. Pero, nagpauli na siya sa ila lugar. Kag malayo ato kaayo. Amoy na, nga wala na kami nagaupod nga duha. Amo gali. So nagligad nga adlaw, nakita ko siya nga nagalakat diri. Oh, ha? Naggalakat siling mo? Basi ko nagsala ka lang. Kung ari siya, kung tani nakahibalo ako. Apang sa nasiling ko na, ato siya sa malayo nga lugar. Kag babudlayan siya, nga makabalik pa diri. Pero nakita ko siya. Siya lang isa. Pag nakita ko nga, daw sa may ginapangita siya. Amo bala? Sige na, ma'am. Ibutang ng ginbakal mo. Kay sumahon naton. Ati, oo. Hindi. Nakita niya si Marta? Nakita niya? Ari na si Mami! Ari na si Mami! Ihi! Ay, si Michael? Ang akon anak? Nagasugata siya sa akon, ho? May! Anong dala mo, May? Ay, Michael? Oh, Ario? Cake ini. Kag ang sandwich nga paborito mo balunon sa school.
Yay! May balo naman ko! May balo naman ko! No sa inyo ako maributay. Nakita ko na sang babae nga ato si Marta. Si Marta gid ayan. Apang sa ano niya makita si Marta? Kay ginpatay na siya ni Sherwin. Ginpatay na to saya sang tawo ni Sherwin. Kung matuod ang ginasiling sang babae nga ato. Kung amo, buhi si Marta. Buhi siya. Uy, hindi. Hindi matuod ini. Hindi matuod ini. Kinahanglang mapatuod ko gid. Kung matuod ang ginasiling sang babae nga ato. Kinahanglan gid. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, baby. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling still the same for you. Oh yeah. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1